Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports. Aksyon! Balita! Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga headlines sa mga balita lokal, transport strike o untat biyahe sa mga tradisyonal nga jeepney pati gayuno na buwas nga adlaw. Soltero ginluthang patay sa banwa sang Calatrava. Sa mga balita, National Presidente Marcos magatambong sa ASEAN EU Summit sa Belgium sa Disyembre. 50,000 ka mga Pinoy seafarer sa Europa nabutang sa risgo nga madulaan sang trabaho. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Mayang hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Domingo kitang adlaw, Nobyembre 6, 2022. Akong inyong atag balita Aksyon Jan Diaz, kagkaroon sa ditali na sang balita sa lakat sang panahon. Ang share line na nag-apekto sa Northern Luzon kag ang Intertropical Convergence Zone naman na nag-apekto sa Southern Mindanao. Sa pinakauling nga weather forecast sang Pag-asa, ginpayag nga ang bahin sang Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora, kag Quezon ang maka-eksperyensa sa magalumon tubto magalumon nga kalangitan nga may lap-na-lap na kapag-ulan kag pagpanaguob bago naman sa share line kag may posible flash flood o landslide nga magluntad sa tion sa mabaskog ang pag-ulan. Ang Metro Manila naman kinabiling nga bahin sang pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensa sa magalumon tubto magalumon nga kalangitan nga may panalag sa nga pag-ulan kag pagpanaguob bago naman sang easterly sa localized thunderstorm. Ang temperatura diri sa pungsod Pilipinas mabatsagan sa 24 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak tagna 5:54 sang aga kag naman ang magatumod 5:26 ang takna sa hapon. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:51 na sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Masobra 1,000 ka mga tradisyonal nga dipasay nga jeepney sa syudad sang Bacolod ang natalana nga magapatigayon sang untat biyahe buwas nga adlaw Lunes de Nobyembre 7. Sa eksklusibong interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Sentrong Samahan ng Super at Operator Negro Siston na Chairman Albert Villanueva, ginpayag sa nga nagpatigayon sang emergency meeting kay na ang mga drivers kag operators sa idalom sang Iston na Fivakda kag iban pa nga nagapanag-iya sang traditional nga jeepney. Gendesisyonan na sang grupo nga mag-untat sa pagbiyahe buwas nga adlaw bangod sa kinaligar plano sang LTO kag BITAO nga magpatigayon sa massive apprehension sa mga traditional nga salakyan. Dugang pa ni Villanueva na kabaton sa impormasyon si Villanueva kag iban pa nga mga operators na ginaligar sa nga nagpakigsapot na nalikdan nga Webes Nobyembre 3 si LTFRB Regional Director Richard Osmeña sa mga operators ng modernized jeepney upod si BITAO Head Police Major Junji Liba kag ginpamatian ang reklamo sa mga nagapanagiya sa modernized unit nga suno sa ila manubo ang income. Ginkasugtan sa grupo ni Villanueva nga mag-untat o kung nga mag-untat biyahe sa kahadlok nga mamultahan sang mga otoridad. Gin-downgrade na sa standby protocol ang red alert status sa Negros Occidental bangod sa severe tropical storm Paeng. Sa advisory ni Negros Occidental Governor Bong Lacson, ginpayag nga ang alert status sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Operations Center sa Panad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ang downgraded na sa standby efektibo 5 sang hapon, Nobyembre 5 para sa close monitoring, consolidation reports kag coordination sa mga concerned nga ahensya kag stakeholders. Ang standby protocol ang pwede nga maligwat depende sa update sa hazard situation kag risk levels.
Ginabisuan man sa gobernador ang mga local disaster risk reduction and management offices nga padayuno na paghimo sa nagakaigo nga tikang agud maprotektahan ang kabuhi kag propiedad sa probinsya. Oktubre 28, 2022 ang hapon sang ginpaidalom sa red alert status ang Negros Occidental matapos ginakip ang probinsya sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod naman sa Bagyo Paeng. Magapangayo naman sang legal nga opinyon si Councilor Jason Villarosa sa City Legal Office angot sa ginaduso sining nga ordinansa nga ideklarar nga heritage site kag tourist destination ang Familia de Lozoriaga Cemetery. Matapos nga ginkwestiyon ni Councilor Renisito Novero ang proposed ordinance, lakip ng pagpainsang pondo para ma-preserve ang pribado nga propiedad sang ini nga ginpasunod sa second reading. Una nga ginpay ni Villarosa nga ini nga patio ang hamtang sa tungasang dalan ang nag-isaanon sa bugos nga kalibutan kag isa ka private property. Sa ginpalagay nga public hearing ni Villarosa, iyan na ginpabalo ang National Historical Commission angon sa saning nga plano kag ginpabalod siya nga may team nga magakadto sa Bacolod para magpaligayon sa inspection sa patio. Nalakip sa committee report ni Villarosa ang rekomendasyon nga may gwardya nga magabantay sa lugar kag pagpainsang pondo para sa maintenance sang patio. Sa iban pa nga balita lokal, ginpayag ni Lila Vaflor Aro, ang Public Information Officer sa Division of Bacolod City, na aprobado na sa local school board ang dugang nga 30 milyones pesos para sa phase 2 sang rehabilitasyon sa ilataratapan sa Dalan Rosario. Una nga ginpain ang 15 million pesos nga pondo para sa first phase nga pagpatuman sang proyekto. Sunod kay Vaflor Aro, ginapaabot nga sa summer sang 2023 pa matapos ang ini nga proyekto. Ginklaro man sa nga makabig nga heritage building ang ilang nga talatapan, rason nga pabilin o kung gin-preserve ang structural nga aspeto sa building. Karon temporaryo nga ginsaylo ang talatapan sang Division of Bacolod City sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Sa mga police report, patayang isa ka soltero matapos ginutang sa barangay Minapasok, Banwas ng Calatrava, pasado las 7 kagabi, Nobyembre 5. Ang biktima ang ginkilala kay Raymar Tribucas, 26 anyos, samtang sospetsado ang ginkilala kay Junjun Alegyoho, 27 anyos, kag pareho nga residente sa Purok Spur 2, barangay Minapasok sa Uman nga Banwa. Sunod kay Police Major Lumiain Lidawan Jr., ang hepe sang Calatrava PNP, nagaselebrar sang kaadlawan sang iyang lola si Tribucas ang ginsulong siya ni Alegyoho sa ilang nga balay. Sa Alegyoho ang armado sang wala pa matumod nga kalibre sang armas lutang. Gilayon ginlutang ni Alegyoho kag nakaangkon sa pila sa wala nga dughan nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Nagapadayon pa karon ang hot pursuit operation batok sa sospetsado. Padayon naman nga ginabulong sa ospital ang isa ka manog-ihaw sang sapat matapos ginlutang sa tatlo ka mga sospetsado sa San Agustin Street, Barangay 1, Poblasyon. Sulad sang La Carlota, pasado launa sang kaagahon kahapon, Nobyembre 5. Ang biktima ang ginkilala kay Mitchell Iligan Sr., 47 anyos, kasado kag residente sang Zona Libre, Sitio Carolina, Barangay 2, Poblasyon sa Uman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Noel Garinganao, hepe sang La Carlota Component City Police Station, nakilala na sa kapulisan ng duha sa tatlo ka mga sospetsado apang hindi pa nila mapalayag ang pangalan sa mga ini samtang nagapadayon pa ang hot pursuit operation sang kapulisan. Dugang panigarang-ganaw ginpadapungol sadto ni Liga ng isa sa tatlo ka mga sospetsado kag may madugay naman sila nga dinumtanay. Dito kapilasa naglain-laing nga bahin sang lawas ang naangkon ni Ligan kag karon ginabulong sa isa ka ospital sa syudad sang Bacolod. Naibaluan pa durong nakuntani sa iya trabaho sa isa ka slaughterhouse si Ligan sang ginutang sa duha ka mga sospetsado nga nagbantay sa kilid sang dalan samtang ang isa pa ka suspect ang nangin lookout. Sa pinakauling nga balita, lokal ginsunog sang ginaligar mga rebelde ang duha ka mga heavy equipment sa Purok Magbuto, Barangay Kabian, Banwas sang Kanduni, pasado las 9 kagabi, Nobyembre 5. Sunod kay Police Major Ronald Santerian, ang hepe sang Kanduni PNP, ginapatiyan nga miyembro sa New People's Army ang nagsunog sa mga heavy equipment nga ginapanagihan sa Silver Dragon Construction Incorporated. Ginabanta nga hindi mangrubo sa 5 ka mga rebelde ang nagimo sa krimen. Pagpag ni Santerian, ginagamit ang backhoe sa nagabadayon nga konstruksyon sang Taytay sa Barangay Kabayaan kagabase sa deklarasyon sang Silver Dragon, 12 milyones pesos ang bilis ang backhoe kag pison nga ginsunog. Nagabadayon sa karon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa likod sang nagluntad nga krimen. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:57 na inyong batian ang nagapanguna ng mga balita lokal sa mga balita nasyonal. Presidente Marcos magatambong sa ASEAN EU Summit sa Belgium sa Disyembre. 50,000 ka mga Pinoy seafarer sa Europa nabutang sa risgo nga madulaan sang trabaho. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo may sumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sa ASEAN European Union Summit sa Brussels, Belgium sa bulan sang Disyembre. Pagkadiskusyonan sa pagsinapol ang free trade deal sa European Union. Antes ang ASEAN EU Summit, pagkadamog man si Marcos sa Association of Southeast Asian Nations sa Cambodia kag sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit sa Thailand. So kay Foreign Assistant Secretary Daniel Espirito sa Hulyo nagpadala sang sulat sa European Council President Charles Michael kay Marcos agod magbisita sa headquarters sa Belgium agod manistoryahan ang bilateral relations kag pasangkaron ang foreign policies. Pagatalakayon ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isyu ango sa South China Sea dispute sa 40th kag 41st Association of Southeast Asian Nations Summit kag related summits of Phnom Penh, Cambodia sa Nobyembre 10, 2013. Suno kay Foreign Affairs Secretary Daniel Espirito, pagatalakayon sa Presidente ang South China Sea dispute sa tanan nga mga pagsinapol sa ibang nga pungsod. Magluwas sa South China Sea, talakayon man sa Presidente sa ASEAN Summit ang issue sa post-pandemic economic recovery kag transformation. Samtang nakip man nga pagatalakayon sa Presidente ang sa food security, energy security, digital transformation kag digital economy, amuman ang climate change. 50,000 ka mga Pinoy naman nga seaman nga nagatrabaho sa European vessels ang yara sa risgo nga maduraan sang trabaho. Bangod sa sulit-sulit nga kapaslawan sang pungsod nga makapasar sa European Maritime Safety Agency sa kun EMSA evaluation sa sulod na sang masobra isa ka dekada. Sunod kay Migrant Workers Secretary Susan Ople ang final deadline nga ginhatag sang EMSA sa Pilipinas agod masulbar ang problema ang tuptob na ginlamang sini nga bulan sang Nobyembre. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang nagmando naman nga magbinuligay ang lain nga sektor agod masiguro nga makapasar ang training program and accreditation system for seafarers sang pungsod sa standards sa European Union. Ginatagan naman sang direktiba ang Department of Migrant Workers, Department of Transportation, Department of Foreign Affairs kag Department of Labor and Employment subong man ang Commission on Higher Education nga magdiyon sang implementation plan may angot sa sining nga issue. Dugang pa ni Ople liwat nga naginhingyo ang bulig sang Maritime Industry Authority kon Marina sa pagdiyon sang plano apisar nga gikakasan sila ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sang overseeing power. Dalayon nga nga nagsarurot ang purchasing power sa Philippine peso kontra sa US dollar bangod sa mas nagtaas ang inflation sa tong bulan sa Nobyembre. Sa report ng Philippine Statistics Authority, ang balor sang piso sa 2018 ang katumbas na lamang sang 85 sentimos sa tong Oktubre. Gina-calculate ng purchasing power sa Philippine peso pinaagi sa pagtungas sang 1 peso sa Consumer Price Index multiplied by 100. Ginpayag ni PSA Chief kag National Statistician Claire Dennis Mapa kung isisaon ang year-to-date purchasing power sang piso para yara sa 87 sentimo ikumparar sa balor sang piso sa nisang 2018. Madumduman nga gi-report sa PSA nga nagdasig ang inflation o kung pagtaas ang presyo sa mga balaklon sa tong Oktubre. Na-record ang 7.7% ikumpara sa 6.9% sang Setyembre. Ini ang pinakamadasig ang inflation nga na-record sa nakaligad nga 14 katuig. Bisan nga nagdasig ang inflation na kasunod din sa gihapon sa forecast sang Bangko Sentral sang Pilipinas sa 7.1 tubtob 7.9%.
naglambot naman sa 4.3 bilyones pesos ang bilisang kalitanya sa infrastruktura nga gintugas ng Bagyo Paeng sa pungsod Pilipinas. Sa pinakauling report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kung NDRRMC. 722 ka may infrastruktura ang nagkalaguba matapos maglaslas ang bagyo. May pinakamaramo diri ang sa Calabarzon nga may 111 kag nagabilin sa masobra 1 bilyon ka pesos. Ginasunda naman inisang Mimaropa nga may 191 ka may infrastruktura nga naguba. Apang ginabrabanta nagabili lamang sang 724 milyones pesos ang kalitan. Dugang pa naglamot naman sa masobra 3 ka bilyon ka pesos ang damage sa agrikultura sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Bangsamoro Region, kag Cordillera Administrative Region. Nagsaka naman sa 155 ang kadamuon sa manang kalamatay bangod sa Bagyo Paeng. Base sa pinakauling report sa Department of National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa nasambit nga kadamuon, 121 diri ang kompirmado nga napatay bangod sa bagyo. Samtang 4 naman kaiban pa ang ginapaidalom sa validation. Naibaluan nga ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakarecord sang may pinakamadamo nga napatay nga naglambot sa 63. Ginasundan sang Western Visayas nga may 32 kag Calabarzon nga may 20 nga nagkalamatay. Yara sa 129 ka mga tao naman ang na-report nga napilasan samtang 34 kaiban pa ang missing. Samtang 4.2 milyones ka mga tao o kung 1.2 milyones ka pamilya ang naapektuhan sang bagyo. Sa iban pa ng mga balita nasyonal, pangalanan na sa gobyerno nasyonal ang suspetsado sa likod ng pagpatay sa radio broadcaster na si Percival Lapid Mabasa. Sunod kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ay palayag ang pangalan sa mga ginpasakaan sang kaso kung formal na ini nga mapafile sa Lunes, Nobyembre 7. Gimbulgar man ni Rimulya nga madamo nga kaso ang ipasaka sa National Bureau of Investigation kag Philippine National Police bangod ini nga ang duha ka separado nga kaso. Ang una nga kaso ang may angot sa pagpatay kay Mabasa. Kag idunga naman ang pagpasakas ang kaso may angod sa kamatayon sa middleman nga si Instituto John Villamor Palanya. Dugang panrimulya nakaligad nga si Mana posible na nga natumod ang mga suspetsado matapos mausisa ang 160 ka mga persons of interest. Kalakip na ang suspetsado nga bureau kalakip na ang suspendido nga Bureau of Corrections kung Bureau Corps Director nga si General Gerald Bantag. Ginkomparma naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya nga nag-ako ang gunman sa pagpatay sa radio commentator nga si Percival Lapid Mabasa nga siya mismo ang paymaster kung personal nga nagbayad sa 5 ka mga kaupdanan sa ginpatuman nga assassination plot. Sur kay Rimulya, base sa reports ng Anti-Money Laundering Council kung AMLAC, 550,000 pesos ang gindeposito sa bank account ni Joel Escorial matapos magkomenter ang krimen. Dugang pa sa Escorial man mismo ang nagdeposito sa accounts ng iya mga danan sa sulod sang 20 ka adlaw antes kag pagkatapos ang krimen. Wala naman ginpalag ni Rimulya ang persona nga nagdeposito sa masobra tunga ka milyon ka pesos sa account ni Escorial bangod suno sa Tiglicom. Ini ang makapamatuod pa sang nagakatabo nga transaksyon sa sulod sang New Bilibid Prison sa nakaligad nga administrasyon. Sa transaksyon sa extrajudicial confession, ginpalag na Escorial nga ang iaabyan nga tumandok sang late nga si Instituto o kung Cristito John Villamor Palanya ang nagsugo sa iya nga patson si Mabasa pinaagi sa telepono. Si Palanya naman ang misteryoso nga napatay sa sulod sang Bilibid matapos magsungka sa kapulisan si Escorial. Nalakip man sa confession ni Escorial nga ginpalig ni Palanya nga ang mando ang gikan sa isa ka persona nga nagangalan kay Bantag. Nagpasalig naman ang bago nga pamuno sa Bureau of Corrections sa Bucor nga baguhon sang ahensya. Pinaagi sa pagpatuman sa reforma kag programa. Sunod kay Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr., kapay nisa kalibo nga trabaho ang ginatanyag para sa mga bagong nga programa sa Bucor. Dugang pa ni Katapang magapaligayon sa job fair ang Bucor sa Lunes, Nobyembre 7. Kadungan ini isang ilang ay 117 nga anibersaryo. Pagpayag ni Katapang, bisan ano nga size ang civil service eligibility ang mahimo mag-apply sa Bucor. Ang mga programa kag trabaho nga gindiyon sa bagong nga pamunuan sa Bucor matapos madiskubrihan nga masobra 7,000 ka mga cans ng beer kag iban pa nga kontrabando ang nakumpiskar sa sulod sang maximum security compound sa New Bilibid Prison.
Sa karon, impayag na rin nagkatapa nga padayon ng ila pagpaton sa mga aplikante. Sa pinakauling nga balita, national formal na nga ginlansar ang Citizens Rights Watch Network o CRWN bilang pinakabagong nga human rights group sa pungsod Pilipinas. Sa statement, ginpayag sa Citizens Rights Watch Network nga target nila nga suportahan ang Pinoy communities kay iban pa nga sektor nga nagapangatubang sang legal nga problema. Dugang pa magatutok man ang CRWN sa implementasyon sa malayi kasubong man ang pagpatuman sang pagbago sa malayi kag polisa sa pungsod Pilipinas. Kini agod masiguro nga mapangapinan sa gihapon ng tawhanon nga kinamatarong kag kahilwayan. Tano man sang grupo nga magpatigayon sa community-based human rights training and seminars, stakeholders meetings, dialogo, legal consultations, community mobilization kag humanitarian missions. Ang grupo ang ginapangunahan ng San Carlos Negros Occidental Bishop Gerardo Alminasa, gender rights activist Ray Valmores, ani Congressman Teddy Casino, Attorney Minnie Lopez, ang National Union of People's Lawyers, kag sang filmmaker nga si Kip Obanda. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 13 inyo nabatiaran ng kapanguna ng mga balita lokal kag nasyonal diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition Domingo, Nobyembre 6, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!